Dagi di adlaw nga kanamit magkaon sa lechon nga Bisaya nga manok. Matambok nga sisi, sinugba nga baboy kag sinugba nga bangrus di bala. Pero nami pagid, kun manabi ang templada kag hindi tama kalayo sa lugar. May natultulan naman kami, lakata. Day off, wala klase, weekend. Di bala kanamit pasabor kaon ilabi na kung pud ang pamilya o kung barkada. Sa may barangay Punta Taytay sa Bacolod City, sa higandang sa Karsada, may sikat nga nagaluto sa Bisaya nga lechon manok. Take note, since 1975 pa lang, nagalitsyon manok na siya sa Bisaya nga manok. Diri sa may Punta Taytay, tag 12 pesos pa lang sadto ang bilog sa manok. Si Nanay Leticia Coruña o kung Nanay Leti. Basta nga ni Bisaya nga manok, siya ang kilala nga manamit magluto. Kag mahumok ang saburoso ang Bisaya niya nga lechon nga manok. Una, barato lang ni sang una. Kila pala sa una? Nag-start sang una sa 12 pesos ang bilog. Ay, sa kabilog? Oo. 12? Oo, 12 pesos lang na. Basi piso, hindi man? Hindi. Amo na ni sa kadlag ko. Barato lang sang una mo. Uh-huh. Ang una-una ko nga customer gid, si Kwan, si Danny Hookson. Kay may player na sa sang una, sa basketball player. Ti magkanto na di siya. Ginakulya ng amon, manok na 12 pesos ang nambilog sang una. Kung Domingo, kung sa diin, nagadag sa ang tao sa baybay, makapaubos siya sang 70 ka manok sa isa kaadlaw. Kag, may nag-order pa sa iya kang ginapadeliver sa Metro Manila. Sa isa ka-delivery, 60. Kung 60 lang man ah, ka mga manok ang iya ginapadala. Ginakarga ang lechon manok sa aeroplano kag ginadeliver sa Manila. Kay inibangon gin-recommend man siya sa isa ka-negosyante sa amunga persona nga taga Manila kag nagasigi-sigi na sa pag-order sa iya. May ara ko sang una nga nagakuha sa akon Manila tag 60 kabilog. Manila pagali na. Manila pa na gina-deliver, gina-aeroplano ko lang na. Na yung pag-abot dito, hindi pa na maganit. Kay Bisaya ang manok. Hindi, hindi na saya maganit. Kay kumulinghod ini. Why makamigabakal sa inang gulang? Kay balin ako nung magbugnaw, Bisaya ang manok, tigana. Mas namigin man sa nga mainit. So, si Sinta, kamo na deliver pa sa Manila? Oo, oh, eh oo. Ginapadala na ako sa cargo, sa aeroplano. Grabe ba? Kung sa tuan ay, Sundays lang siya nagaluto subong halos kada adlaw na. Depende kung may order. Ang iya sininga pwesto, ara lang sa higad sa Karsada sa tabok sang resort ni Grense. May isa lang siya kalamesa sa iyang pwesto kay kalabanan take out. Sunod sa kay Nanay Leti, wala na siya nagpatukod pa sa mas marako ang pwesto kay ginakapoy naman siya. 70 anyos na siya abi. Istorya niya, linghod na manok ang iya ginapili para lechonon para hindi tiga o kung ganit kanon. Ang banyas nga may secret flavoring, amo ang nagadala sang sabor sang iya Bisaya nga manok. 400 pesos ang gamay kag 500 pesos ang dako. Hindi man abi basta-basta ang pagprepara sa Bisaya nga manok. Bangod sa may nagapangita sang iban nga mga sudaan, ginpakamaayo ni Nanay Leti ang magpreparar man sang sisi. Sinog ba nga baboy kag bangros? Na timing nga naman, nga wala pa sang customer si Nanay pag-abot namon gani, tinubos namon iya nga baligya. Palakaon pa na nung upon ko, si Attorney Marty Go. Kag, may mga maapas pa nga manog kaon. Gininterogar sa anay ni attorney. Why nagamay ko? Hindi ka why nagamay? Pero kung gisaan ang Bisaya nga manok, may nang tig-ano? Oo. Pero kung gano'y pili ka kung sa may edad, ang edad, gamator, yung magpili ka? Ang mga tig-ano, yung galing nga makaon, mong isa minin, daw gulang. Mga 16 years old na guro mo? Kaya, minupos na guro. Aba, gulang na. So dapat binulan, pilang pila dapat ang tip ang ideal. Tatlo, apat hasta sa anong ka bulan pwede pa. Eh umukumok pa na. Oo. O sobra na tig-ana. Oo. Bangon dine-in kami. Gani preparar na ang dahon sang saging na hapin sa lamesa. Pwede mag-ala budol fight, pwede man magpinggan. Pero kuya, basta sinug ba? Kinamot na this. Ah, wala na kutsara kang tinidor. Sang malapit na lang baluto ang manok ag baboy. Gani preparar na ang sinamakan nga may katumbal. Di bala. Hindi na kompleto ang sinugba kung wala sang sausawan. Kagluto na ang isa ka kalderong rice! By the way, base miyara na namin yung specialty kapag kaon sa inyong lugar, i-comment sa idalong kay base mabisitahan ta sa isa taka episode. Bow! May nakapanimahaw sa hamon sinugba nga baboy. Interesado pa tani baklon, ho? Mga mo, nakadlag ko na itagpila na eh. Sinugba nga baboy? Oo, 120 lang. Waon na lang isa sa langga.
May tagiya, nanay? Oo, ilang ito na yung ulo. Sorry. Sorry, ma'am. Reserve na ang tanan nga baboy. Ang baboy kag bangros, ginapalitan man sang special nga banyas ni Nanay Leti. Kag, manugkaon na. Gintusmaw na ang sisi sa nagabukal-bukal nga ininit nga tubig. Kag, ginlukit na. Tugay-dugay, kumpleto na ang cast sa mga manugkaon. Ari na pati si Nico Delphine. Bali, Go and Delphine family ni siya ha. Bali, ako'y paaman ako ni sa ila. Sila niyang katuwang ta sa kananay. Basi may ma-comment naman ang ako lang isa ka damo sa order ko. Damo kami ha. Kay birthday sa amon cameraman nga si Tito Ish. Yeah. Manan, birthday ni Subong. Ano birthday message mo sa iya? Ako pa yung birthday message. Kag, ari na ang paborito nga party sang tanan, ang kananay. Pila lang na minutos, finish na! After 30 minutes, kumain na ba din? Subong, nagkahibalo na kami kung nga agi na balik-balikan gid ang lechon manok ni Nanay Leti sa sulod sang masobra 50 katuig. Ang tinaga nga manamit, kulang pa. Namit! Namit! Food trip ginapangitaan nyo. Pasabor di ho kay Nanay Leti. Isan din ka kahilit-hilit pagkad kumiyara sa manamit ka mga kalanaan din sa Bacolod City. Isa na ining kalanaan ni Nanay Leti kag ginakatuan pa sa mga turista gikan sa nagkalilain nga parte sa Pilipinas kag pati na sa mga balikbayan. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Drumming, i-follow ang mga Facebook page kag YouTube channel Digicast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon ako si Romeo Subaldo kag inyang Tripping Drumming.